kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. DOTR nagpasalig nga ponduhan ang pagpaayo pagid sang Bacolod-Silay Airport samtang ang 1 billion peso naman nga convention center sa Negros Occidental ginapaabot nga mahuman sa ulihi nga bulan sang 2027 o kun sa una nga mga binulan sang 2028. Ining gin-announce ni 3rd District Representative Javier Miguel Benitez sa mass graduation sang 2065 ku scholars sang Technical Education and Skills Development Authority kun TESDA sa Victoria City Coliseum sang kahapon. Suno kay Benitez, maragtason ang kahiwatan kay ini ang pinakauna nga tion nga ginpatigayon ang district-wide TESDA mass graduation ceremony. Sa iyang speech sa graduates, ginsiling ni Benitez nga ang convention center nga may 6,200 capacity kag ang paayuhon pagid nga airport ang magadala sang dugang nga mga turista kag investment sa 3rd District nga nagakasayuran sang pagbukas sang dugang nga trabaho para sa ila. Ginsiling ni Benitez nga ang tiglikom sa Department of Transportation ang nag-commit sang budget sa 2027 para sa improvement sang airport, iga-extend ang runway kag padakuan ang terminal nga maka-accommodate nagikan sa 500 mangin 1,500 na. Kasunod ang aton nga Bacolod-Silay International Airport. Ariman sa aton nga distrito. Ginadusot namon ang pag-improve sini agod mas madamong nga eroplano kag kabay pa may ara kita nga international flight. Mas madamong nga turista kag mas madamong nga investment ang magasunod sa aton sa probinsya sa Negros Occidental na binagit sa 3rd Distrito. Kumalikon nga suporta sa aton nga mga leader sa Kongreso, ginatipong namon ang pondo agud puson ang Convention Center subong nga 2026 kag 2027. So ginatipong man naton ang pondo para sa airport sa 2027. Ang goal sini matapos ang Negros Occidental Convention Center by late 2027 or early 2028